Mayong gabi, katurang Kristo. Yaring aton nga mga intensyones para sa pagsaulog naton sang anticipated mass para sa ika-23 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. For the souls of Rosario Yodelmo, Isidro Yodelmo, kag Primitibo Kapauan, offered by Kapauan family. Prayer for the eternal repose of the soul of Natividad Sayo, offered by Hill and Heidi Sayo. For the souls of Severo Tianyo Sr., Manuel Cordova, kag Susan Cordova, offered by Melina Tianyo. Prayer for the soul of Joel Navarra, kag Abelardo Navarra, offered by Navarra family. Mass intention for the eternal rest of the soul of our beloved Michael Angelo Capaducio, offered by Tiyay Kitching. Thanksgiving is offered to Mark Delphine Capauan on his birthday on September 11, offered by Ledesma family. Safe travel and prayer for Christian Joy Gamarcha today, offered by Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family. Thanksgiving is offered to Elda Bulaklak on her 60th birthday last September 6, offered by Nika Fusin. Kato niyo mga sponsors, Mr. and Mrs. Arnaldo Amuyot and family. Magding and Nining family. Mr. and Mrs. Eliza Fusen and Abrot family. Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family. Mr. and Mrs. Rosana Cusares and family. Mr. and Mrs. Roger Amagen and family. Mr. Ronald Gunay and family. Mr. and Mrs. Marites Mendote and Cartel family. And Mr. and Mrs. Leonor Tabuyo and family. Malipot ang aton pasyensya sa mga kakulangan kag mga kasalanan sang tawo. Nagalikaw kita sa malauton nga tawo. Ginasiling naton nga wala kita sing labot sa iya. Apang si Jesus nagaagda sa aton nga himuon ang tanan, agod nga ang nakasala makabalik sa aton katilingban. Kay siya, utod naton, pangayoon naton sa Ginoo nga buksan ang aton tagipusoon sa pagpatawad kag pagbalikay. Ang aton celebrante para sa aton anticipated mass, si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Here we are, all together as we sing our song. Joyfully, here we are, all together as we pray we'll always be. Join we now as friends and celebrate the unity we share. All as one, keep the fire burning, handle it with care, and we'll all join in and sing. Here we are, all together as we sing our song. Joyfully, here we are, join together as we pray we'll always be. Upod sa aton mga intensyon, magkasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, ag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Agud na magintapos kita sa pagselebrar sining Santos nga Misa, kilalahon nato na ang aton mga sala.
tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ko kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios, nga makagahom kag sa napatawad ng aton mga sala, tuwiti ang kita niya padulong sa kabuhi, nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Pagsadutang paghigain sa mga taong nga may maayusin ka mo.
Mga muyo kita, o Diyos nga mo namay, imo kami gintubos, kag ginhimo, nga imo mga anak, nga inayupan. Tamda kami, nga imo mga alagad, ago kami magagtuo kay Kristo, mahatagan sang kahilwayan, kag sang palanublion, nga wala sing katapusan. Napangayo namin ini sa imo, pagi kay Hesus Kristo, imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo. Gani tawo nga mamalatyon, ginahimo ko ikaw nga manugbantay para sa tanan nga mga tawo sang Israel. Isugid mo sa ila ang mga pandam nga ginhatag ko sa imo kung magsiling ako nga ang isa kamalaot nga tawo mapatay. Pero wala siya pagpandami sa pagbaylo sang iya pagginawi, agud magkabuhi siya. Ini nga tawo mapatay nga makasasala, kag ikaw ang manabat sang iya kamatayon. Kun pandaman mo man ang malaot nga tawo, kag hindi siya maguntat sa pagpakasala, mapatay siya nga makasasala, pero maluwas ang iya kaugalingon nga kabuhi. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Pamati ninyong ginasiling sang Ginoo, hindi ninyo pagpatiga ang inyo mga kasing-kasing. Pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo, hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Kari kamo, dayawon tang Ginoo, magkanta kita sing malipayon sa aton mga ngapin, kag manluluwas. Magpalapit kita sa iya tubangan, nga may pagpasalamat, kag magkanta sing masadya, nga ambahanon sang pagdayaw. Pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo, hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Kari kamo, magyaob kita kag magsimba sa iya. Magluhod kita sa tubangan sang Ginoo nga aton manunuga. Siya among aton Dios, kag kita ang mga tao nga iya ginatipan, ang mga panong nga iya ginapahalab, karon pamatiin ninyo ang iya ginasiling. Pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo, hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Hindi kamo magpatiga, subong sang inyo mga katigulangan didto sa Mereba. Subong sang didto sila sa desyerto sa Masa. Didto gintilawan kaginsulay nila ako, bisan nakita na nila ang akon ginhimo para sa ila. Pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo, hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, hindi kamo dapat mautangan sa kay bisan sino, kundi ang dapat manginutang ninyo amo ang paghigugmaanay. Ang nagahigugma sang iya ay si katawo, nakatuman sang kasuguan. Ang mga sugo nga nagasiling, hindi ka magpangin babaye o kun magpangin lalaki. Hindi ka magpatay, hindi ka magpangawat, hindi ka magkaibog. Initanan kagiban pa nga mga sugo, sarang matingob sa isa lamang kasugo nga nagasiling. Higugmaa ang imo isikatawo, subong sang imo kaugalingon. Ang nagahigugma sang iya isikatawo, hindi gid maghimo sa iya sing malaot. Gani ang paghigugma, amo ang pagtuman sang bugos nga kasuguan. Ang pulong sang Dios.
Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ang Dios nagahimo sang tanan nga mga tawo nga iya mga abyan paagi kay Kristo. Kag naghatag siya sa amon sang mensahe kung paano niya sila mahimo nga mga abyan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. palasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa ima, gituton-an kung ang imo utod makasala batok sa imo, kadto siya kag sugiri sang iya sayop, ka nga kamuhanon lang. Kung magpamati siya sa imo, magabalik ang inyo pag-ayuhay. Pero kung hindi siya magpamati sa imo, dala ka sang isa, ukon duha, pakatawo, agud nga sa ini suno, agud nga ini suno sa ginsiling sang kasulatan. Ang tagsa ka panumbungon, makasaksihan sang duha ukon tatlo katawo. Ugaling kung hindi siya magpamati sa imo, sa ila, isugid ini sa simbahan. Kung hindi pagid siya magpamati sa simbahan, kabigya siya nga dumuluong ukon manugsukot sang buhis. Nagasiling pagit ako sa inyo nga kung ano ang ginadumilian ninyo sa duta, ini pagadumilian man sa langit. Kung ano ang inyo ginapahanugutan sa duta, ini pahanugutan man sa langit. Nagasiling pagit ako sa inyo nga kung ukon duha sa inyo, maghisugot diri sa duta na hanungod sang butang nga inyo pangayuon sa pangamuyo, ina pagahimuon para sa inyo, sang akon amay sa langit. Kung diin ang duha o kung tatlo nga nagatipon sa akon ngalan, yara ako sa tunga nila. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod, ang aton pagpamalandong kuhaon naton sa Ebanghelyo sa sining ika-23 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, kag ayhan sa masami ang ginahatagan pagtamod amo ang unang nga bahin sang Ebanghelyo nga konsediin nagapahanumdom sa aton sang proseso kung paano kita mag-remind sa aton mga utod nga nakasala sa aton. Una, hambalon mo siya kung hindi siya magpamati, upod ka sang ibang duha o isa o kung duha, agud nga mabalaan man nila nga gina-remind mo siya. Kung hindi pagid siya mamati, isugid siya sa katilingban. Kag kung hindi pagid siya mamati, ang aton Ebanghelyo nagasiling nga nabuhat mo na ang imo nga kinahanglan buhaton. Hindi na siya yung mamati mo, ano ko bi, no? Pero ang tugutin niyo ako nga magpamalandong kita sa katapusan lang nga mga tinaga sang aton Ebanghelyo subong. Kundiin ang duha o kun tatlo nga nagatipon sa akon ngalan, yara ako sa tunga nila. Ang aton pagpamalandong magapatungod ilabi na gid sa aton focus, no? Sa presensya sang Dios sa aton kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag ang awareness naton nga kada adlaw na ginadala naton si Jesus sa aton isig katawo, kag ang aton isig katawo man nagadala sang imahe ni Jesus sa aton. Kung sa yuron ang awareness nga hindi kita ma-out of focus nga sa aton mga pagsinalayo, ang pinaka-importante kag ang Ebanghelyo nagasiling
si Jesus yara sa tunga naton. Kung sayo ron sa tanan naton nga mga kaangtanan, nga mga buluhaton, mga hilikoton, dapat aware kita nga ginadala naton si Jesus kag ginabato naton si Jesus. Amo ini, no, ang pagpanghangkat amo ang focus. Diin kita makuha sang ehemplo, no? Daw kaladlawan man, pero ang nature o kung ang gintuga man sang Dios ang nagahatag sa aton sang ehemplo, no? Ang isa sini ka ehemplo amo ang kun na nakita nyo ang pating. Kang pating kung kisa magkita nyo do wala naga magano siya do nagamuna-muna siya no. No. Do wala bla naga anong iya ulo, no. Kung ilang taon nyo, kung i-research ninyo, isa ka rason sina ang nagapakita nga tanawang mata sang pating, no, sang pigeon, no, kinahanglan niya nga magmuna, no, para nga tanaw mo ang iya nga focus hindi maayo, no. So kung sayo ron nga kinahanglan niya nga i-amo na permiho daw i-ano yablang mata niya. So that's why nga makita niyo siya nga daw nagamuna-muna ang ulo sang pating, no. So kay kinahanglan niya mag-focus, no, agud nga makita niya sang direkta kung anong dapat niya, no, kung diin siya maagi, kung ano ang iya nga ginaatubang, no. Pero kung makafocus na siya, ining pating may isa sa mga pinakasipat nga mata nga ginagamit gani sang mga scientifico man o kung sang iban pa, no, sa kay may makita sila yang nga hindi makita sang aton mata nga mga tawo. Pero ang gusto ko lang ipaabot nga ang in challenge sa aton nga mag-focus ang aton paglantaw sa aton pagpangabuhi. Daw kung sa mga pamatanon, no, kung sa cellphone nyo bla, pwede nyo ma-adjust inyo kamera nga ang focus, ang klaro among sa tunga. Pero pwede nyo man ma-adjust ang inyong kamera nga blurred sa tunga, klaro sa likod ang background, no? Dira nagasulod ang challenge ni Jesus o kung sa aton ebanghelyo. Sa tanan niya tion, dapat nga ang focus kag ang klaro nga sa tunga amo lang si Jesus. Kung mag-out of focus, na nagasunod na ang unang bahin to, ang pagbinahin-bahin, nagasunod na ang pagsunggudanay, nagasunod na ang paghisaay, nagasunod na ang pagsaway sa isa kag isa, bangod kay kon sa cellphone nga kamera, ang focus tani amo ang sa tunga nga si Jesus, kag klaro tani amo ang sa tunga nga si Jesus. Galing kay gin-adjust blaw, no? Ang focus amutan, ang focus amo ang imo kaugalingon, no, nga tani background lang, no. So amo ini ang pagpanghangkat sa aton ebanghelyo mga utod nga sa tanan nga tion matalupangdan naton nga samtang ang nagabuhat kita sang kaayuhan ini may madalong pagid nga sadsaran nami mana nga ara ka sa imo abyan nga nagapamati sang iya mga problema kay abyanay kamo. Pero kabay pa nga mas may madalom-dalom pagid na nga rason. Bangod kay ang focus nimo samtang nagapamati ikaw sa imo abyan nga may problema nga nagadala ikaw kay Hesus sa iya. Kagabay pa nga siya matalupang daniman nga ara man si Hesus sa iya, no? Amo man na ang pagpanghangkat sang ebanghelyo. Tinami gid na nga ang mga kabataan nagatuon kay para sa ilabwas damlag kag para sa pagbayad o kon pagpasalamat sa pagpangabudlay sa ilang mga ginikanan. Pero kabay pa nga hindi lang magpabilin ang focus sa dira. Okay gid na, nami gid na. Amo gid man na ang ginapaabot sa tanan nga mga pamatanon. Pero kabay pa nga mas ma-adjust pagid ang focus nga magklaro-klaro pagid ang purpose nimo nga nagatuon ka sang maayo, hindi lamang para sa pagpasalamat sa imo ginikanan, kundi nga ginatalupangod mo ini nga
pagpasalamat sa Dios bangod kay nakaiskwela ikaw paagi sa imo mga ginikanan, no? So amo ina mga utod, no? Maayo gid man ina nga diri sa katilingban sang San Rafael ang magkalailingod nga mga panimalay nagabuligay bangod kay iniimo civil responsibility bangod kay hambal to ni kagawad nga mabuligay kami mo, no? Hambal ni kuanto mabuligay kami, no? But more than that, kabay pa nga i-adjust naton ang focus nga ang nagabinuligay kita, no? Mas madalom-dalom pagid ang rason nga ang nagabinuligay kita. Bangod kay kung i-adjust naton ang focus, matalupangdan naton nga kada isa kag isa sa aton ang persona ni Jesus ara sa isa kag isa. Gani nga amo ina ang rason nga nagabinuligay kita. Kabay pa nga sa sining aton ebanghelyo kag sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi kag sa aton pagsinalayo ang focus naton, no? Hindi ma-out of focus si Jesus sa aton mga ginaobra sa tanan nga tion. Kay basi nga kon kaysa si Jesus background lang. Kag hindi lang gani background basi blurred pa, no? Kay ang klaro ang aton lang to galingon. Pamalandungan naton ini magtindo kita tanan sa pagpahayag sang aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios. Amay makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo kay Kristo anak nga bugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilang sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magpasya liwat sa paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita nga kita mangintampad nga mga sumulunod ni Jesus sa pulong kag sa buhat, kabay nga hatagan kita sang Ginoo sing kabakod sa kada pangamuyo ang aton sabat. Ginoo tamda ang amon pag-ampo. Ginoo tamdang amon pag-ampo. Ginoo, bugayi ang mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno. Kabay pa nga sila mga instrumento sang pag-ayuhay kag pagbinuligay sang imo katawhan. Mga muyo kita. Ginoo tamdang amon pag-ampo. Ginoo, ayuha ang mga nagamasakit, nagapangasubo kag tanan nga nagaantos. Kabay pa nga maaguman nila ang kaayuhan, kasadya kag paglaom. Mga muyo kita. Ginoo tamdang amon pag-ampo. Ginoo, ayuha ang mga pilas tungod sang pagdumot, pag-ilinaway, kag di paghampanay sa sulod sang panimalay kag sang katilingban, paagi sa paghiliusa kag pagpatawaray, kabay pa nga mangin mabaskog ang kaangtanan sa pamilya, sa katilingban sang Dios kag sa pungsod. Mga muyo kita. Ginoo tamdang amon pag-ampo. Ginoo, buligi ang amon pamilya kag ipaiway ang mga katapo sini sa mga halit nga dala sang contraceptive mentality, abortion, diborsyo, pang-abuso sexual, kaimolon kag kapintas. Mga muyo kita. Ginoo tamdang amon pag-ampo. Ginoo, buligi kami nga tipigan ng amon pungsod kontra sa nagaguba sini paagi sa pagtapas sang mga kahoy, paghigko sa mga suba, dagat kag kahanginan, kag wala sing untat nga pagkuha sa mga mineral kag manggad sang kadutaan. Mga muyo kita. Ginoo tamdang amon pag-ampo. Siyag sa hipos, iupod man nato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo tamdang amon pag-ampo. Diyos nga man na may pamati nga amon pag-ampo, baligi kami nga magpamati sa imo sing matawhay, maghuna-huna sing matadlong, kag magpangabuhi sing maayo. Bendisyon na kami tungod
sa mga pangamuyo ni Maria nga amon Iloy. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. In your house we need love and pray. We ask for your mercy as we open our hearts to receive your forgiveness, O Lord. Lord, we lift up to you all these gifts we offer for your glory. We will eat this living bread, we will drink this living cup, and feel your presence, O Lord. Palig magtitugan tanan. Magpangamuyo kamo mga utod agad nga akon kag ang inyo sakripisyo mahamutan sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga simbahan. O Diyos kamo na may tuburan sang pagidait kag sang matuod nga paghigugma itugot nga paagi sining mga dulot nga amon ginahalad sa imo matahod gid namon ikaw sing nagakaigo kag paagi sa pagpakigambit namon sa sakramento sang pagkalawat maghiliusa kami sa amon mga kauturan. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gi. Tapos kagangay gidi o papusanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamanan kag walay katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sang iya pagigugma sa makasasala nga tawo, nagpaubos siya sang nagpakatawo sa isa ka ulay. Paagi sa iya pag-anto sa krus iya kami ginluwas sa kamatayon. Kag paagi sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Gani upod sa mga angheles kag sa mga arkangheles kag sa nga nagadayo sa imo sa langit. Nagaamba kami sing walay untat sa kalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ang mga iresito. Puno ang langit at ang lupa sa iyong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dayaon ang natakay sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga todo, Ginoo, katubaran sa tanan ng pagkasantos gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agud nga may imo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya kitugyan sa kamatayon nga gibaton sige namubuton iya ginkuha ang pamiyak-piyak ang tinapay. Nga nagapasalamat sa imo kag ipanagtag sa imong ginuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay namong akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag ipalibot sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo
ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan kay gola para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himoan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Namatay, si Kristo nabanay, o Ginoong Jesus. Gani amay amang ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi kaginingkali sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa andumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga mga tako sa pagatubang sa pagalagid sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas sa dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nga nalapdag sa bugo sa kalibutan. Imbita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Dumduma ang mga sakop si among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaob nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imong pagkaabian, batunan sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga dirikoran nga nagatambong, agud nga maambit namon ang kabuhing wala sing katapusan. Magdayo kag magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen, Elohim sang Dios, upod kay San Jose ng Habana, upod sa mga apostoles, kasi tanan ng mga santos ka nagpahamuod sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadira sa iya, ginahatag sa imo Diyos, amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan na dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Amay namon sa mga langit. Pagayahon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbubuo diri sa dungan. Sining sang salangit, hatagan mo kami iyan. Sikanon namon sa madaraya, kapatawaron mo kami sa mga sala nahawon. Sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kapili mo kami panahon sa mga banay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan na kalautan. At
Atagi kami isang pagidait kamon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga makabalik sa Jesucristo. Ngamon man luluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles ang pagidait kinabiling ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Asun sa imong gisiling at tagi sa pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yara gyapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Tagay kita sang tanda sang pagidait. Korderos ang Diyos na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, kaluoy ka sa amon. Korderos ang Diyos na nagawala ka sa Mga sala sang kalibutan, kaluoy ka sa amon. Korderos ang Diyos na nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami. Yar si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo. Dilo katakos nga magsulod ka sa konpulian. Apang imit lang lamang sa kapulong, ka mag-aayong akon, kalag, kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa akon, puso
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita o Ginoo imo ginasagod kag ginabuhi ang imo mga tumuluo pagi sa imo pulong kag sisinglangit non nga sakramento. Kabay ining dako nga mga bugay sang imo anak mapuslan namon sa bagay nga makaambit kami sang iya Dios non nga kabuhi. Nga pangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Magduko kamo sa pagbaton sang bendisyon o Ginoo tuy ining imo panimalay agod nga mahamutan mo kami kag makasarang kami sa gihapon sa paghimo sing maayo so na sa imo pagpuot. Napangayo naon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kagamutanan bendisyonan sa mahagahom nga Dios ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.